Good morning Iloilo, ari naman kita diri subong sa Barangay Lourdes, Haro, Iloilo. Ako resort, hindi ako sa Palawan. Yun na rin po na. Good evening everyone, especially to all Ilonggo. It's only 4,000 pesos. Kag makita naton nga may improvement naman ang Iloilo City nga ginapatigayon. Isa naman ka extension sang another esplanade nga pagatawgon nga Bulilaw Esplanade kung mahuman na ini. So madamo diri subong nga naga-obra para lang matigayon nga matapos kag ari diri may purman mande kag mga trabahante. So antes naton sila pamangkuton malibot-libot ako anay tan-awon naton ang ilagi na obra. Sa unhan amo ina ang bridge connecting sa Haro pakadto sa may Bulilaw kapakadto man sa SM City. Nan sang una kakahuyan kag tama ini ka medyo mahilamon diri nga lugar kag medyo may huluhigko man pero gin clearing ini sang aton government tapos ginuumpisahan na nila ini nga tuig sa pagpa-improve nga himuon ini sa ulihi nga esplanade. So sa mga Ilonggo nagapamati subong sang akon vlog, watch out kay may another kita nga esplanade nga lagawan naman kag pagajaggingan or kung ano man nga klase nga activities nga pagahimuon naton diri sa another esplanade nga tukod naman sa sini nga tuig. Praying kag hoping nga madasig ini nga matapos pero karon nakuto naton ang ilang kontraktor ko sano ini matapos. Nanamo ining itsura sang gina obra nila subong. So kanami gid kay wala gid ya untat ang Iloilo City sa pag-improve sang ilang mga mga esplanade, mga buildings, mga highways kag kung ano-ano pa nga makapa-improve pagid sa Iloilo City. Ang isa ka makita ninyo sang una wala pa ini sang daw nung ano panawagan ni sininong? Top beam. Amo ning top beam hambal ni Manong engineer. Sila na ang subcontractor nan. Ang mga term naton diri hindi kita kaintindi so pamangkuton ta ang mga nakaintindi nga sa mga engineer diri Amo ning top beam sang una wala lang ini diri diretso lang diri sa may suba-suba nga gamay Pero subong butangan gid nila para ang tubig kag maka-create sila sang daw esplanade gid yang maka-walking ang mga tao kag maka-jogging. Ang lugar nga ini diri subong is part sang Barangay Lourdes, Haro, Iloilo City. So sa mga taga Haro amo ning inyo isa ka mapabugal gid kay may another improvement naman nga ginapatukod diri sa Haro, Iloilo City. Amo ning aton nga engineer nga very humble. Sabkon lang Sabkon Ti, kamusta ang pag-obra ninyo? Di bisan ulan sige gid Japon inyo obra? Pagtapos ulan lang. Ako no mag-ulan maupawayway man anay then kung continue naman. Ti mga pila ka tauhan ninyo diri nang obra subong? Pila sila ka Lima lang may subong bali ano na tao kasi kapito sakon. At di bali basta bisan gamay kung sige-sige obra Kay kwanto malugangan maktaw ni kun. Dire. Ti sa pamatyag mo dako gid ni nga bulig sa mga pumuluya diri nung no? No kay another daw mga tourist spot naman so ang mga diri makaroon negosyo naman ni no. Kag sa inyo nung ano ang mambal mo nga mabulig nila ni sa inyo nga trabahante be? Ang kaya pangabuhi naman ni dako ang bulig nila. Correct gid kay syempre at least nagasweldo kamo makabakal na kamo sa inyo kinanglanon sa panimalay
Ate, sige ah. Te, thank you gid nong. Sige, ma'am. Okay, totoo nga gwapo to. Taga diin ka gid Iloilo City ka kun sa uma-uma kahalin. Sa uma-uma, ma'am. Ti din ka nga uma. Sa Niway, ma'am. Ay abaw ah. Ti mga kwanda ang kilala mo ano apelyido nga classmate mo naman. Dali lang. Sige lang basta may mga classmate ako da nalipat na ako sa apelyido. Nami ang haniway ah. Ti kada adlaw ko puli-puli ka to. Hindi, ma'am. Every week lang, ma'am. Ah, ga-star lang kamo diri sa bank house. Ti nga nag-ubra ka di way kag eskwela. Kaya na, ma'am. Graduate, ma'am. Ito very good din ang kurso. Automotive. Ah, sige lang ah. Sige lang sa uli, ano ka ma-apply sa mga pa-abroad ng automotive. Sige to ah. Extra na, ma'am. Correct gid. Ito may nubya ka na? Wait, ma'am. Buti shout out na ambal mo, oh. Single and available. Yeah. Single and available. Correct. Ti shout out na dahil mo kilala to si Nayway. Nauya. Mama, ilan? Nauya si Toto. Sige. Restorbon ta mga obreros ni engineer pala. To taga diin kaya to Aniway to say ikaw taga diin. Taga Niway, ma'am. Ay aba, isa lang abli ka mo ka lugar at Balay. ay isa lang ano magutod? Aba, very good ang mga magutod sa mga taga Haniway ho. Gado, grabe. Ay, tikaw ya single con married. Kuhan pa. Sing- Magpakasal. Ay aba. Naman nagpakasal gali. Ate Mayo, gid na kay obra-obra ka di. Baw, swerte gid ang imo mo pangasawa kay kapisan sa imo. Ate, shout out to imo nga pala nga sawon. Gilang. Ay, hindi lang huya ate. Sige to. Good luck ha. Good luck sa inyo ka mga pisan nga mga bata ha. Tuan ta pag ang iban nga gwapo, pag nga obreros, pang disturbohon ko sila di sang ila obra. Ay, kita mo, isagid ka mabulig sang kung may mga improvement ang syudad. Ang ilang job opening of course. Nga kung may job opening, syempre ang mga tao makaobra kag makabulig sa ila pangabuhi. Like makabakal na sila bugas or mga kung ano nila sa sulod pa rin. Malay kay may trabaho sila kag may sweldo. So ari nakita di sa obreros nila disturbohon taman liwat lang. Baw ari man digali ang duwa ho, disturbohon kuman bala. Taga Haniway man guro kamo ay no? Taga Haniway man kamo to? Taga diri lang. Ah, taga diri lang kamo. Ay, ti Mayo. Hindi. Dirigid sa Barangay Lourdes. Ate, ikaw ya to dire? Di Dayo. Mayo kay at least dako ang nabuli gali di sang ginapaubrang esplanade kay naka ano kamo sang job opening nila to no? Ti kamusta ang pag-ubra ninyo di rain or shine sige ged? May asawa ka na to? More. Uy, ari na pagid ang single and available. Oh, kita nyo oh. Totoo gwapo oh, te. Amo na yung mga babaka si Ilonggo nga Mayo nga pamanahon. Sadi, Nick. Nanari. Tikaw ya to din kay magpuli. Batad. Batad kapis. Iloilo. Ay, ang ibatad gali part pa sa Iloilo no. Opo, malapit sa Sara. Ate Mayo na actually naagyan ko na guro galing way ko na kalagaw na sang inyo gid Ara, banwa. Matilyo. Aba kapisan kay Tuto man nga taga Batad, hamak mo taga Batad paari pa di siya. Teo si Mana man imo puli to. Tuwing buwan. Aw monthly lang. Matutli kasi daw mo budlay kun O magastong puli-puli no. Ate sige ah. Lalo kung pamilyado ka na to. Manila sa ang bata ko, ma'am. Oh. Agaw bra to bata mus Manila. Pagburas sa kwan. May katapos sa college mo kunti sa SM nila sanay. O ti isus ano ba lang SM? Gwapa na ang kaulubra sa SM. SM Marilaw. O sa SM Baliwag. Ay tuod. Ate sige lang at least dako na nangabulig sa inyo man kay gaobra man imo bata. Tano inyo time off alas 8 hasta alas 12? Alas 11:30. Mag 11:30 off nyo na? Manyaga na kamo? Tikong hapon ay ano naman sulod nyo? Kung mainit, mamang alauna, 15, alauna, ano Oo Gani, depende na lang sa pag-adjust ay tike. Bisa magabihan man kamo kay diri nam lang kamo mo no? Oo, gani Ate, sige Mayo, gaday ko humana ni damo na ni makalagaw-lagaw diri. Correct. Oo, makapasyal gidi. Gani, subong pa lang gani oh. Nami na natulokon daw ako magagi sa Taytay, makita na nga naghawa na di. Ginawa
kawanan gibili ang makalat na portion diri sa may Lourdes nga barangay sa Haro. Kag ang hini nga mga pumululit waay sila naapektuhan kay daw diri lang gid na man diguro halin kag asta lang gid di. Sa ulihi ambot lang. May improve na di damo na gid ang mga mapamasyar. Ordeng kay tuto tag 500 ila adlaw kay syempre mabugat man ila obra. Te mag 500 may 3,000 sila sa isa ka semana. To, lakat ko di anay ha. O sige ah. Kay disturbo na ako da sa inyo obra. Makadto ko di anay sa piyak. Te amo na natawag nga 500 gid man makasweldo ka pro bugat mo obra pisan sang magutod ngani ho. Tingan ko tapak na ng ilang ano ning beam ko no ni amal engineer. Baw sobra ka init di. Masira naman ang beauty sang inyong vlogger pero sige lang basta makahatag lang ko sa inyo information happy na ko bisan masira pa beauty ko. Sobra ka init. American vlogger ka. Na bisan maguba beauty mo go lang. Ay thank you gali kay Ma'am Lourdes saging tagaan niya ko pampagwapa na ulay. Ma'am Lourdes, regards sa imo dira sa Canada. Hope nga enjoy ka gid sa imo pag birthday to last time. Kag regards man sa iya utod nga si Ma'am Rosemary. Kag sa iya nga pakaisa nga si Alex Yanson. Kag sa iya tanan-tanan nga mga paryente. Ko na lang. Amo na yung itsura. Nandito na na. O malusot na dito siya. Laba na ang ginaobra. Kag sa pihak pagid na dira sa pader nga na sang balay nga na butangan pagid na sang another nga mga duta para himuon man nga pareho sinidi. Okay guys, makadto na ko to ani sa payag-payag kay daw amat-amat nagidya tagi-tigid ang init. Medyo malutak diri. Eh syempre gaulan. Medyo malutak. Pero sige lang. Makadto na ko to anay. Okay. Ara may mga bato. Kag ang barangay Lourdes so araw. Amo ni ang barangay hall sang barangay Lourdes, Haro, Iloilo City. Kag amo ni ang sa palibot. Kanami na di sa ulihi. Bisan ang mga taga-ibang nga lugar makakadto na diri. Ari ang ila bank house, dira sila ga tiner ang mga ulubra. Okay guys, amo lang nanay subong. That's it for today. Thank you for watching. Hope nga nakita nyo ang improvements ang Haro, Iloilo City nga soon to be Bulilao Esplanade. Hope nga na-inform kamo kung ano naman ang improvements sang Iloilo City diri sa Haro, Iloilo. Kag nag-umpisa diri sa Barangay Lourdes, Haro, Iloilo City kag ini ang future to be kag soon to be nga Bulilao Esplanade. So watch out for that and please don't forget to like, comment, share and subscribe kag I want to see you on my next vlog. This is your vlogger Melanie Baxanella signing off from Haro, Iloilo City. And hit that notification bell para every time mag-post ako yung isang video ko, you will be notified. Bye guys! Thank you so much gid nga muna ni aton nga humble engineer kay si Toto nga nag-rest lang kuno siya kay lain niya matag. Sino imot nga din ka to taga haniway ka man? Ulupod ka magutod ka mo to sang duwa hindi. Kilalahay lang. Kaysa Pakaisa ka mo ba ka very good. Sige to pa why to para mag-ayo ka dayon. Okay sige. Now thank you again. Bye-bye. Okay.
Go na kami, bye guys! See you on our next vlog! Ano yung marami doon? Oo, ginagawa na muling Barangay Lourdes, Road, Iloilo City. Pagkabot sa pwede, hindi mapapandong ko na ito isang tela kaya pagkariya na hindi lang na ikakabot ako. Hindi ako, sabi ko niya ako mag-ayos sa nagtitigil ko sa may nagkakasan. Amo ni ang iya continuation so magiging esplanade natin. Kasi kay Medieval ay umpisa na natin sa lapas ang esplanade. Magsaysay na pa. Sa magsaysay lapas ang esplanade. So continuation na to. Makita nyo diri o arang na esplanade o. So nagligo kita tay. Wala. Yung diretso dati. Oo. Resort ni Westridge. Oo. O sige dito kayo makuha lang ko ha. Yan, ito na nga sa kapitasan. Kaya mga pandong. Sige. Padre? O sige dire. Okay na lang. Mapapandong ko.